Kaag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Sa Victoria City, sinimana na nga nagausbong ang baho gikan sa Victoria's Milling Company humalin sa nag-awas ang molasses gikan sa sentral. Sa pinakaunang ation, naglapot ang baho pati sa city proper. Yaring report. Tanya reklamo lang sa mga practices na sigang mambagi nga kabaho kid. Kasi burangin ang baho nila. Sa Barangay 13, na barangay nga katupad lang sa wastewater treatment facility sa Victoria's Milling Company, bisan sa higad sa karsada, ginistoryahan ang tuman kabaho nga usbong gikan sa sentral. Mga duha na ini ka semana, kaga ang pinakaulihi nga pag-usbong sa baho sang kagabi gid lamang. Dawhig ko sang tawo ang paglaragway sa mga residente sang baho. Ay nga pagkabaho, bala nga inang daw higko. Daw hari sa CR. Sa Barangay 6A naman sa higad sa baybayon, nagapakalapot pa ang baho. May mga ginsakitan sang tiyan kag ulo sang baho gikan sa sentral. Siling ko na nagibit sa mga sakit balansyan ko na ano ka, yan ay lain, di ka baho, kaya nagwa sa mo. Di amo to dudugagin ba nyo sang ko sa pagka 5 minutes ng pawan mandayon. Ang bata ko gani, nagalingin ang ulo kada ano ay nakaway gani Iswila High School, kailan niya matyak. Absent po. Sa statement nga gid-release ang City Information Office ng Victorias, ginsiling ni Mayor Javi Benitez nga initanan nagsugod sa nagka-molasses spill sadtong Mayo 5. Naglabot sa suba sang syudad ang molasses. Sa pakigsugilanon sang alkalde sa tagdumalahan sang VMC, ginsiling sa kumpanya nga bangod sang tuman kainit nga panahon, nag-leak ang isa sa mga tangke sang VMC. 10,000 metric tons ang full capacity sang amo nga tangke. This is due to the increased heat that eventually led to the explosion of one of the tanks of Victoria's Milling Company. It was a 6 million liter or 10,000 metric tons in full capacity. And I feel that our ecological sustainability and preservation, and especially the welfare of our people, should be the top priority. Sa pag-inspeksyon sa Environmental and Natural Resources Office sa Sentral, nakita nga puno ang wastewater ponds sang molasses nga spillage. Nakita gid namon nga na-overwhelmed ang ilang nga ponds kay way labot sa regular nila nga wastewater ang molasses nga spill nadugang pagid sa ilang nga ponds. Masami kung gabi nagausbong ang baho. Ang sa likod mo na siya natawag ilang wastewater treatment facility diri sang VMC, pero kung daytime press for example subong adlaw so utong adlaw so kami mapanimahuan, but usually usbong ang baho kuno mga hapon mga gabi kag kun magbubu ang ulan. May mga nagapanag-iya sa mga punot nga nagreklamo sa City Agriculture Office ng Victorias bangod humalin sa natabo ang pag-awas sang molasses, tuman kajutay sang dakop nila nga mga isda. Wala na pang waon na yun sir, anong isda. Wala na kasi doon? Wala na. Tapos kasi man minagalutaw, pero do pila lang bikabilog, tapos do kapigaw, gidya ka pang waon. Sa statement gikan sa VMC nga ginpadala sa DJ Cast Negros, ilagin siling nga may ginahimo na nga mga tikang ang kumpanya sa baho nga nagagwa gikan sa wastewater treatment facility kag sa masunod nga mga inadlaw ginapaabot nila nga mauntat na ini. Nagapangayo ang kumpanya sang pasaylo sa natuga sining nga huol. Padayon ang ilang nga pag-coordinate sa lokal nga gobyerno sang syudad. Suno sa kay Mayor Benitez, nagsugod na ang VMC sa pagpanagtag sa buga sa mga apektado nga mga pamilya gikan sa 3 ka mga barangay. Kag magapatigayon man ang VMC sa pagpanilo sa mga kasubaan. We have spoken to the Victoria's Milling Company and they said that they will be giving assistance to the 200 distressed families from Barangay 6A and Barangay 13 and Barangay 9. So 25 kilos of rice every 2 weeks, and they also committed to clean up our rivers and to deploy enzymes and liming so that the decomposition of the molasses will not affect the welfare of our people. Magakuha sa water sample ang Venro sa mga suba para mahibaluan ang kahimtangan sini.